Sa number 3, mga illegal structures ang liwat na naman naging pangguba sa City Legal Office sa Barangay 1 sa Bacolod City. May report sa Richard Caballero. Ginpangguba sang katapo sang City Legal Office ang napulo ka mga illegal structures nga nagalaksam na sa dalan sa Barangay 1 sa Bacolod City, Kaina. Nakakas na sadto ang ini nga mga illegal structure sa kilid sang dalan. Apang liwat naman nga nagbinalik. Biyente ka mga structures nga nagalapaw sa dalan ang ginhatagan sang CLO sang notice. Apang katunga lamang sa ila ang nagsunod. Gani, Kaina liwat sila nga ginbalikan para liwat naman nga kakson. Kadwa na nila notice, may final notice ang last 2 weeks ago. That is why nga ibang gani naka-clear na. Ang ibang diyo, kita mo ginguba na gani. May arang kaya nga naguba na, na-clear na, nagbalik ya. That's why nga ari naman kita diri para naman sa another clearing operation. Ang ini nga fishbowl stall ni Jinky Calatrava, hana na kuntani nga ikarga sang CLO, apang bangod sa pangabay sini, ginbit-bit na lang ini pahigad sa dalan. Suno sa iya, wala siya makahibalo nga hindi gali pwede magbutang sang baligyaan sa among bahin sang dalan. Prefer mo gid sa dalan. Oo, kay ari di tanan ng tao galalabay kung tidire gid ang kuan niya kagdasundaan makita ka gid kabay kay dito sang butok ginato yung mong butok lang man nato tiway kay gid pistuhan. Illegal ang pagbutang sang permanent structure sa sidewalks, bangod wala na sa mga maagyan ang mga pedestrians. Apang hindi lang mga illegal structure ang ginawanan sang CLO. Sa ini nga operasyon, may pilaman ka motorsiklo ang ginpangdala na lang sa BTTMD bangod nagabalabag ini sa kilid sang dalan. Samtang ang iba naman nga mga wala sang dokumento ang gipangatagan na sa violation tickets. Sa record sang BTTMD, kapin sa Siena ka mga kolorom nga motorsiklo ang ila nadakpan. Ang gina-request ko sa Colorom, kapito sa mga tricycle, kung nagit ka mo sa inyo prangkisa, i-update nyo. Kung wala nyo na-update, Colorom ang magyapon. Kasi siyempre, why nyo na-update yung papeles, hindi man pwede. Ikaduwa, ang sa aton mga e-bikes, igambal sila kuno, hindi sa kakuha sang permits. Actually, kung e-bikes ka, kinanglan mo gidya, magkuha ka business permit, kinegosyo na mo, ang ginadakop namon, ang mga nagapasaka. Okay? Matapos nga matinluan na ang dalan, obligasyon na sa barangay ang pag-maintenar sini. Amog gani nga nagapangabay ang punong barangay sa iya mga pumuluyo nga magkooperar agud mangin matawhay na ang dalan. Ako niya ginaayo sa pumuluyo nga bululigay tani, no? Buligan namon sila, mabulig man sila sa amon nga sa pagpainchindi sa mo. Kulang na ni sila to sa pagpainchindi man mo. Amo man lang niya nga ako nga mainchindihan tani nila. Kung ano ang natawag nga illegal structure nga ara sa dalan. Nagapadayon ang clearing operations ng CLO sa iban pa nga mga barangay sa Bacolod. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.